nightlife sa isla sang Boracay mat-amat na nga nagakadula. Mga pumuluyo sang isla nagakamingaw sa gahod sa mga turista kung kagabihon. Nakatutok si Zen Kilantang. Sa tion magtakop ang kasisidmon, nagadula man ang katahom sa isla sang Boracay, nga ginakabig, isa ka tourist destination sa pungsod. Bangod sang kalinong mabatian ang dapya sang balod sa kadagatan, matugnaw nga huyop sang hangin, ang imo mabatyagan samtang nagalakat-lakat sa higad sang baybayon. Kung sa una mga tao ang nagaginuto kung kagabihon diri sa beachfront sang Boracay, apang sa subong matapos nga ginpasaraduhan ini, mga puno na lang sang lubi ang naga-enjoy kung gabi. Ilisipon lang ang nagapaliwaliwa sa beach area. Kung may magpamilya, may magkahagugmaman. Si Maylin nga isa ka hotel owner, naglagaw upod ang niya empleyado sa baybay, agud makuha ang iya stress sa bilog nga adlaw nga trabaho. Suno sa iya dako gid ang pagbago sang isla. Kung sang una, may nightlife pa. Subong, no life na. Yun yung sinasabi nila na pag wala na yung party sa Boracay, parang wala nang kabuhay-buhay yung Boracay. Pero yung sa akin lang, mas maganda na din na na-rehabilitate yung Boracay kasi sa nakikita ko, nasisira na talaga yung Boracay. Ginahidlawan naman sang pila ka residente ang kagahod sang isla. Ilabi sa tanan, ang fire dancing. Parang hindi siguro satisfied yung bisita pag ganito yung makikita nila pagdating dito. Kaya yun din sana yung hinihingi namin sa Department of Tourism na bigyan din nila ng pagkakataon. Husto na lang nga magpahunay-hunay sa balas ang mga tawo. Wala naman sang banda sa beachfront. Gani si Norname nga isa ka musikero. Nagatukar na lang sa mga magagmay nga bar. Ginahalad naman sini sa Boracay Island ang iya original nga composition sa diin nagapakita sang kapaslawan sa nagakatabo sa isla. Kaya musikero siyempre, kailangan natin kumita. Business work namin din, ara kami ang source namin sang money. This made, dahil mabawasan nga ang kita. Pero as a musician, hindi na lang mag-stop, dire-diretso. Habang gadogay ang musikero, kuno daw alak, kuno na nagatamis. Matapos ang rehabilitation program sa Boracay, sa diin Oktubre 26 na liwat magabukas ini sa mga dumuluong. Madamo na ang pagabag-uhon, kag pagadumilian sang gobyerno agud mapreserba, kag maproteheran ang isla. Pila na diri ang fire dancing, banda, kag sandcastle display. Ako si Zen Kilantang, kag ini ang akon nga short docu.